Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Kaping 40% na sang mga nagatrabaho sa lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo ang nakapaidalom sa mass testing. Setyembre 23 ang nagsugod ang mass testing para sa mga nagatrabaho sa Iloilo City Government. Base sa datos ng Special Assistant to the Mayor, kaping 40% na sa ginabanta 7,000 workforce sang lokal nga panguluhan ang ginpaidalom sa swab test. Lakip na diri ang mga nagatrabaho sa Iloilo City Hall building. Padayon pa ang testing para sa mga yara sa field work. Ideally, ang aton target gidya is 100% coverage. So matest sa tanan, including the job hires, not just the permanent employees. Tubtob sa Biyernes na lang ang pagpatigayon sang swab testing sa mga empleyado. Importante katama ang testing for City Hall employees, most especially sa mga frontliners naton, kaya sila nang gatadsak sa public. Gusto ta ang public will come into City Hall and leave nga wala sila dala nga kagaw pabalik sa ilang balay. So we want to ensure everybody's safety nga for those that has business inside and outside sang City Hall. Hunyo pa lang sini nga tuig, nagsugod na ang mass testing sang lokal nga panguluhan. Espesyal ang adlaw nga ini para sa magkahagugma nga Sanday Jocelyn Cagrandi. Matapos ang 6 ka tuig nga pagnobyahanay, nagdesisyon sila nga magpakasal. Inibisan pa nga may ginapangatubang nga pandemya. Kabudlay subong kay COVID, apin pa ang mga plitihay pag subong gasaka. Ang mga papers na budlayan man lang kami guro sang pag-apply namon kay do limitado balang makasulod sa City Hall. Tapos gid kapin pa adamo-damo gid sila gid pa ngay pero mayo lang gani kay limitahan kami lakhatag sang requirements para lang dasig lang balakon para hindi lang maglawig gid kami. Makabig pagpanghangkat ang magpakasal subong, inabangod limitado ang paghulag sa mga opisina. Apang hindi ininangin upang para silyuhan ang ila relasyon. Isa sila sa 3 ka mga magkahagugma nga gingasal ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Sa datos ng Iloilo City Population Office, nagdamo ang mga luyag magtambong sa marriage counseling, isa sa mga requirements sa pagkuha sa marriage license. Sang previously daw na halt gid ang travel to and from the Philippines. Siyempre, wala to sang masyado nag-alabot, wala masyado damo nagapakasal. But since subong open na bala damo na mga returning overseas Filipino workers, damo na mga LSI nag-alabot, and they had previously planned siguro nga magpakasal. So sa subong nagdamo ang bulk sang applicants for pre-marriage counseling seminar. Limitado lang sa 3 tugtub 4 ka mga magkahagugma ang makatambong sa kada sesyon. Kagagod maakomodar ang mga luyag magpakasal ang sadto 2 ka beses lang kada semana nga marriage counseling subong kada adlaw na ini. Kag sa kada adlaw may 2 ka sesyon. This is very vital because we discuss a lot of topics, particularly on marriage and relationship, on responsible parenthood, on planning the family, and of course on maternal, neonatal, child health, and nutrition. Samtang, gimpasiguro naman sang Local Economic Enterprise Office nga ginasunod ang mga protocol sa mga nagapadulong sa mga merkado publiko sa syudad. Subong ma'am, halito sang pagpa-implement ng sa mga minimum standard protocols ma'am. Ang aton nga market is ready inform namon ang mga vendors nga ang mga minimum health standard protocols like social distancing, face mask, face shield, sanitation. Actually, may mga tarps kami, may mga may ginbutang kami sa kada market to remind them nga amo nang dapat natin ubrahon para malikawan natin ang paglaptas ng virus. Bukas sa mga public market, halin 4 a.m. tubtob 5 p.m. Para sa mga may delivery, 11 p.m. tubtob 4 a.m. ang schedule. May mga requirement nga dapat sundon. Sa atong delivery sa mga products, like sa fish, kinanglan may swab result sila para maka-deliver sila sa ilang product at makabaligya man sa sulod. Pag kinanglan may face mask sila, may face shield. Tapos sa atin mga entrances, ma'am, may mga thermal gun kita na before magsulod ang mga vendors, kag ang 4 a.m. mga consumers o mga gabakal sa tinda, may thermal gun, thermal scanner kita nga pinapa-implement.
Maluwas sa ginapatuman nga protocols, ginahimo man ang disinfection, declogging kag flushing sa mga public markets sa Iloilo City. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.